sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Available now. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag hindi mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hampang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag lavo waska. Nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sa lawas para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500. Ako si Arlene Villaruel, sang Banika, Roxas City. May high blood ako, pero may lang lingin ulo ko. Sang pag-inom ko sang DTX 500, nagnami na ang pamatsyag. Salamat sa DTX 500, nag-ayo gid ako. DTX 500. Mabakal sa mga butika. iCare Gold Capsule. Ang kapsula nga ginhungod obra para sa mata. Mas epektibo pa. iCare Gold Capsule. Mas pinasaka ang level sang lutein, vitamin A, vitamin C, vitamin E, zinc, gagin pabaskog sang bilberry extract. Kung pigaw na imo panulukan, ikaw may cataract, pterygium, astigmatism, kag glaucoma, mag-iCare Gold Capsule ka na. Para sa mas epektibo na kombinasyon, para sa marami na eye health, mag-inom sang iCare Gold Capsule. Kaupod sa pagbutang sang iCare Drops ato-adlaw. Ang iCare Gold Capsule, mabakal sa mga leading drugstores sa manubo na presyo. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mabakal sa mga butika. Sport Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bakterya na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabagod sa imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Wala bala sang may gana mag-istorya sa imo bangod sang imo nga bad breath? Ew! Yucky! Mag-Spore Biotics ka! Klinika Spore Biotics. Ginapadamo ang good bacteria sa imo nga baba. Klinika Spore Biotics. Sa Spore Biotics, ginatap na ang pagdamo sang bad bacteria sa imo baba nga nagatuga sang tooth decay kag bad breath. Klinika Spore Biotics. Ang probiotics nga kontra sa kagaw. This is your official news and music station K5 Radyo Tagbu-anay 89.7 Pilar Capiz. Maayong aga, BANWA sang Pilar. Good morning, Capiz. Maayong adlaw sa tanan naton ng mga tagpanlamati sang K5 89.7 FM, Radyo Tagbu-anay. Sa aton mga estudyante, ginikanan, kag mga pinalangga nga kaabyanan, welcome naman diri sa aton ikawalo nga episode sang RADYO ESKWELA, Eduplus Dugang Kaalaman, K5 89.7 FM, Radyo Tagbu-anay. Mga ka-eskwela, amo naman ni ang aton ikawalo nga episode. Kag subong nga adlaw mayara naman kita sa nga duga nga presentar sa inyo. Pag anti sang tanan amon anay nga gitamyaw ang amon nga mga leaderes man sa nga aton nga banwa. Now Honorable Arnold A. Perez, ang aton nga municipal mayor. Honorable Antonio Bargo and the SB members, Honorable Robinson T. Benigla, kag Honorable Pierre Harry Soriano. Maayong aga sa inyo tanan-tanan. And of course, Ma'am Lady Lino, aton man ginatamayaw ang aton mga didiris, ang aton nga excellent leaders of the academ, ang aton nga SDS, Dr. Roel F. Bermejo, sa aton nga ESDS, Dr. Luz B. Banson, kag belated happy birthday sa aton nga PSDS, Dr. Judith Pito, and of course, sa aton nga beloved school head, Dr. Teresita A. Barrio.
Kaya sa aton man dira nga mga ginikanan sa bilog nga komunidad. No, kag sa aton man nga mga pinalangga nga mga estudyante hindi lang sa Dulangan National High School kundi sa Bugos nga District of Pilar. Maayong aga sa inyo tanan-tanan. Yes, Ma'am Lady Lynn. So before we will begin our discussion, let us formally introduce to you isa naman sa mga matahom nga mga manunudlo sa Dulangan National High School kag masaligan nga maestra. So, it is my honor to introduce to you our today's discussant. Mga ka-eskwela, it is truly an honor to have with us a dedicated educator who has devoted her career to shaping young minds and inspiring learners to achieve their dreams. Okay, so Ma'am Dali, our guest, is a proud Master Teacher 1 of Dulangan National High School, a passionate educator who has been serving in the teaching profession for 15 years. So malawig-lawig na Ma'am Dala. Yes. For more than a decade, she has demonstrated excellence, commitment, and professionalism in education, making a positive impact on countless students, colleagues, and members of the community. Of course, yun, Ma'am Lady Lynn, no? And in addition to that, she is also known by her students and fellow teachers as someone who is strict, yet passionate, and compassionate as well. A teacher who maintains high standards while genuinely caring for the growth and success of every learner. Strikto siya kung kinahanglanon pero puno sang pagkigugma kag dedikasyon sa iya propesyon kag sa iya mga estudyante. Okay, so her dedication to quality education, leadership in the school community, and unwavering commitment to academic excellence have earned her the respect and admiration of many. She believes that discipline, responsibility, and hard work are keys to success, and that continuously inspires her learners to become the best versions of themselves. Of course, Ma'am Lady Lynn, as to what you have said, she is a Master Teacher 1 of the Dulangan National High School. And as a Master Teacher, she is not only teaches lessons inside the classroom, but also serves as a mentor to fellow educators, sharing her expertise and helping promote quality education for all. Okay, ladies and gentlemen, mga ka-eskwela, let us all give a warm virtual welcome to our discussion for today's program. The Mathematics Coordinator, Ma'am Rochelle Alanis Albania, Master Teacher 1 of Dulangan National High School, a dedicated educator for 15 years, a strict but passionate teacher, and an advocate of lifelong learning. Welcome to our program, Ma'am Rochelle. So we are so honored to have you with us today. Thank you very much, Ma'am Dali and Ma'am Lady Lynn. Good day to all our listeners. It is my pleasure to be here and share important insights about the Data Privacy Act of 2012. I hope that through our discussion today, everyone will gain a better understanding of their rights and responsibilities in protecting personal information. Okay, thank you, Ma'am Rochelle. We are excited to learn from your expertise. Let's begin our discussion, Ma'am Dal. Of course, no, liwat sa aton yung mga ka-eskwela, maayong aga sa aton. So I am Dali, your Ma'am Dali, and today we will be discussing a topic that affects each and every one of us in this digital age. And I am Ma'am Lady Lynn. Subong nga panahon, alos tanan nga mga auraton nga impormasyon yara na sa online platforms, computers, and mobile devices. From online enrollment, social media, online shopping, digital payments, and online banking will learn or will leave digital footprints everywhere. That is why it is important to know how our personal information is protected and what rights we have under the law. To guide us in our discussion, we have with us our resource speaker, Ma'am Rochelle. Thank you, Ma'am Dali and Ma'am Lady Lynn. Good day, everyone.
Nalipay ako nga makaupod sa inyo subong sa pag-discuss ang Data Privacy Act of 2012 ukon the Republic Act number 10173. This law is very important because our personal data is valuable and serves protection. And of course, now, Ma'am Rochelle, let's go to our first topic, which is about really to discuss further what is Data Privacy Act of 2012. So, Ma'am Rochelle, before we go deeper, what exactly is the Data Privacy Act, ma'am? The Data Privacy Act of 2012 is a Philippine law that protects personal information from misuse, unauthorized access, disclosure, or theft. Sa simpleng nga paghangop, ini nga balaod nagapalipon sa personal information sang kada Pilipino. Okay, so Ma'am Rochelle, can you give example of personal information? Of course, personal information includes full name, address, birthday, cell phone number, email address, school records, employment records, government ID numbers. For students, their LRN, grades, report cards, attendance records. And for the employees, salary information, their medical records, and the performance ratings. No, so sometimes, Ma'am Rochelle, Ma'am Lady Lynn, many people think that sharing information online is harmless. So feeling nila anything that they would like to share online, okay lang. So wala sila gali kabalo. Sometimes it could harm them na. Okay, so amo na Ma'am Dali, damo sinasang nga nagakatabo subong kay ang aton nga mga estudyante bala ka or kaysa or ang aton nga mga parents bala, like for example ini ang ilang nga mga grades ang ilang nga mga bata report card gina-post nila sa Facebook or sa online nga wala sila kabalo kung ano ang dapat nila nga tabunan dira, no, kay gina-post na nila wala sang kung ano dira nga mga ideya bala kung ano nga dapat ilipod dira sa social media. Again, so amo na siya yes. Ma'am Dal and Ma'am So Rochelle. today, Ma'am Rochelle would share us kung ano gali ang dapat kag kung ano ang hindi dapat himuon sang aton nga mga kaeskwela when they share information online. Ma'am Rochelle? Okay, that is one common mistake. For example, a person posts a photo of his driver's license on Facebook. Para sa iya, ordinaryo lang ini. However, criminals may use that information for identity theft. Kag isa pagid, before tani mag-post ng mga photos, for example, ang hindi nila, upod nila, dapat ma-ask nila anay permission sa person kung gin-allow ina nga i-post sa Facebook. Yes, gid. Kinahanglanon gid. Yes, Ma'am Okay, Lady. so Ma'am Rochelle, how about posting class records online, Ma'am? Okay, that is another example. If a teacher publicly posts the complete grades of students, including names and identifying details, privacy concerns may arise because personal data is being exposed. And of course, so we should always be careful before sharing information. So ang iba nag-share man sila but may mga details nga gina-blur nila or gina-erase nila inaaya, which is very important. Okay, exactly. So think before you click, think before you share. So amo ginaiyaan nga dapat naton mahibaloan kag dapat naton nga himuon, no, diri kita sa masunod naton nga topiko ang Declaration of Policy. So Ma'am Rochelle, what does Section 2 emphasize? Okay, Section 2 recognizes the right for every person to privacy. At the same time, information can still be collected and used for legitimate purposes. Sa iligay noon, ginakilala sang gobyerno nga importante ang privacy sang tao pero ginapasugtan man ang gusto nga paggamit sa impormasyon. Okay, siguro Ma'am Rochelle, no, mas maintindihan sang aton nga mga kaeskwela kung mas mahatagan mo sila sang aton ginatawag nga real life example kung di nila ma-apply kag kung di nila makitaan ang ginatawag ang ginbasa mo bago lang gid about sa aton nga Section 2 sang Declaration of Policy. Okay, during enrollment, the school asked for name, birth certificate, contact information, and parents' information. These are necessary. However, the school should not publicly post all students' records where everyone can view them. Another example, a hospital collects medical records to provide treatment. But
Hospital personnel cannot simply disclose patients' record to outsiders. Okay, so Ma'am Rochelle, so there must be a balance. Correct. Balance between privacy, public service, education, technology, and development. Okay, so amo nang hambal naton kung kis ano, if we have the right, of course, along with the right, we have the responsibility. So, with our responsibilities, dapat kabalugid na magpangbasa, kag mabalaan tagid ang mga laws nga kaupod sina sa aton nga mga responsibilities para at least hindi kita mapahamak later on, especially kita sa eskwelahan, especially kita nga mga teachers nga nagahawid sa mga personal information sa aton nga mga estudyante or sa aton nga mga kabataan. So let's be very careful in posting online with the personal information of our learners. Yes, amo na siya, Ma'am Dala. No, kag dari kita goro, Ma'am Dal, sa section 4 naton, scope of the law. Yes, Ma'am Rochelle. So, with the scope of the law, who is being covered by this Data Privacy Act? Okay, I think almost everyone who processes personal information. This includes schools, universities, hospitals, bank, government offices, online businesses, and online companies. Okay, so Ma'am Rochelle, what do you mean by processing, ma'am? Okay, processing includes collecting, recording, storing, updating, using, sharing, and deleting information. So, can you illustrate that further, ma'am? Okay, let's use school enrollment. Okay, step 1, you fill out the form. Di ba, usually, kung mag-enroll ka mo, napatagaan ka mo sa teachers, sang Enrollment form. enrollment form. So that is collection. Second is you enter information into the database, and that is recording. The third step is the school keeps the record, and that is storage. The stage 4 is the school prepares report cards, and that is processing. And step 5, school archives old records, and that is retention. All these activities are protected under the law. Okay, so amo na nga mga process or steps ang dapat naton nga hibaluon. So, diri kita sa section 6 which is ang extraterritorial application. So, Ma'am Rochelle, what is extraterritorial application, ma'am? Okay, this means the law may apply even outside the Philippines. For example, the Philippine school may use an online educational platform whose server or service provider are located outside the Philippines. The school still must be mindful of the privacy of its learners, teachers, and other data subject using such system. Okay. So, Ma'am Dolly? And of course, however, Ma'am Rochelle, what if abi ang aton nag-post sa mga personal information, although nga may family diri sa Philippines, but if their servers are abroad, so dala man balaayhan sila under sinis ang aton nga Data Privacy Act? Yes, that is why the international companies or outside nga mga tao sa Philippines must also respect privacy rights. Okay. So, dari kita sa aton nga section 5, Ma'am Rochelle and Ma'am Dolly, or section 11, I mean. So, the section 11 is data privacy principles. So, dari kita sa transparency, Ma'am Rochelle. Okay, transparency means people should know what information is collected, why it is collected, who can access it, how long it will be stored. For example, before filling out an online form, the privacy notice explains the purpose of collecting your information. So, always na ginapindot, pag hindi nyo na pag-ipindot, hindi na siya mag-next. Always amo ginang una-una nga entrada sa aton nga form. May agreement actually siya at first kung nag-agree ka or nag-disagree to share your personal information. But sometimes, abi ang problema, kay gina-require lang kita, wala man kita may mahimo ba to share our personal information, especially if it is about our work. Yes. Next is the legitimate purpose. Information should be collected
only for legal reason. For example, a school request contact number for emergency communication. It should not use those numbers to send unrelated advertisements. The third is the proportionality. Only necessary information should be collected. Okay. So, Ma'am Rochelle, can you give an example? Okay, if a student is applying for a library card, the school may need name, grade level, and ID number, but asking for unnecessary family details may be excessive. Okay, so para sa aton mga ka-eskwela, para mas madali naton madumduman, it would be easy for us to remember, when we say transparency, it means that be open. So when we say legitimate purpose, we should have the valid reason in getting the personal information from those people nga ginapangayuan naton. And when we say proportionality, it is when we say that we only give and we only ask what is needed. That is a very good summary, Ma'am Dolly. Okay. So, Ma'am Rochelle, no, kag Ma'am Dali, pag kita magpadayon sa aton nga topiko, maghaboy anay kita sa nga pilaman ka mga pahanumdoma. Ang kampiyon nga stasyon sa Pilar, Capiz, 89.7 K5 Radyo Tagbu-anay. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Maria. Taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Amat-amat balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Sporebiotics kontra sa viral infection, loaded sa good bacteria na kaya makapatay sang viruses. Sporebiotics nagatap na sa pag-atake sang virus sa imo cellula. Paskog ang resistensya sa Klinika Sporebiotics. DTX 500. Ulang sa pagkaon, samputan kang prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500, bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. May DC. Ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa ako. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang may DC. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamin. Salamat sa may DC. Mighty C. Mabakal mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Jenny, isa ako ka beauty consultant. Pinarecommend ko gid ang DTX Beauty Soap para sa mga bugason kag may mga skin diseases. Ang DTX Beauty Soap himo sa daon sa bayabas, madre de cacao, papaya fruit extra para sa nawo nga pimple-free. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kag hapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal nga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod ako siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man. Nagnami gid ang akong pamatyag. Regular ang akong pagpamuhi. Wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal nga butika. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica De Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm.
Clinica De Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica De Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica De Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica De Fresh. Clinica De Fresh. Available now. Mag-joyride man tabi ka. Wala sa kondisyon ang makina ko ga. Hindi makaari ba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tiga, mag-joyride na ta. Kapot ka. Kay wala na ni preno-preno ha. Sakay ka gidya. Siyempre, naka-extend ko ya. Basta sagad nga driver, extend, lover. Extend Supplement for Men. DTX 500. Ako si Junior Biliano, isang mungpong Roxas City. Sakit ako sa heart, milang pinout ang akong dugan. Ang nabatian ko ang DTX 500. Nag-inom ako, nadula ang pinout sang dugahan ko. Salamat DTX 500. DTX 500. Mabakal sa mga butika. Kabalo ba na kamo nga may tatlo sang klase nga cancer sunod sa mata? Ini amo ang ocular melanoma, ang pinaka-common nga cancer sa mata. Nga gina-target sini ang aton eye lymphoma. Gaapekto sa puti nga dugo sang lawas, mostly sa mga tigulang o sa mga tao nga ara sa HIV o AIDS. Retinoblastoma cancer nga halin sa retina na mostly nagapektuhan sini ang mga bata. Protektahan ang aton mata. Mag-Eye Care Gold Capsule adlaw-adlaw para sa mas epektibo na kombinasyon para sa manami na eye health. Mag-inom sa Eye Care Gold Capsule. Kaupod ang sa pagbutang sang Eye Care Drops adlaw-adlaw. This is your official news and music station, K5 Radio Tagbu-anay 89.7. Pilar Capiz. Nagapanumbalik ang aton nga programa diri sa aton na sa K5 89.7 FM Radyo Tagbu-anay. Ang aton nga programa Radyo Eskwela Eduplus Dugang Kaalaman. Kag Ma'am Dali and Ma'am Rochelle, magapadayon kita sa aton nga topiko. Yes, no, Ma'am Lidlin, kagina, madamo na ang sanggin discuss sa aton si Ma'am Rochelle, and also she mentioned about processing kung paano magkuha sa mga personal information, Yes. wherein nga hambal niya, when we say processing, it talks about collecting, recording, storing, updating, using, sharing, and of course, deleting information. So of course, Ma'am Rochelle, no, when can we consider that processing is legal? Okay, there are 6 legal bases. The first one is the consent. The person agrees. For example, a learner signs a consent form allowing the school to use photos in newsletters. Next is the contract. Processing is necessary for a contract. Example for this is a bank needs customer information to open an account. The third one is the legal obligation required by law. Example, employers report employee records to government agencies. The next one is the vital interest. For emergency situation, like for example, doctors access records to save lives during emergency. Next one is a public authority, government functions. For example of this is election and census activities. And the last one is the legitimate interest, necessary for reasonable business interest. Example, security cameras monitoring entrances for safety. Okay. So, amo na ang dapat na ito nga hibaluon ang aton nga mga legal basis. So, dapat mahibaluan gid yan naton sa aton nga mga estudyante kag sa aton man nga mga kakilala dira sa managagpamati sa subong kag nagatan-aw sa aton nga Facebook Live.
no, dapat kung naghahatag kita sang aton nga personal information, dapat may ara man nga consent from them. Okay, so ang aton nga contract, ang aton nga legal obligation, ang vital interest kag ang public authority. So and then the legitimate interest. Okay, so Ma'am Rochelle, dari kita sa sensitive personal information. So what makes information sensitive, ma'am? Okay, sensitive information requires greater protection. For example, include the medical records, the religious beliefs, the political affiliations, government IDs, criminal records, and educational records. Okay. So why is this category special, Ma'am Rochelle? It is because misuse can result in discrimination, embarrassment, or harm. For example, a person's medical condition should never be publicly shared. A student's disciplinary case should be handled confidentially. Of course. So excited gid kita mabalaan no kung ano man ang aton nga mga rights as the subject sini sa aton nga Data Privacy Act of 2012. So Ma'am Rochelle, let us discuss our rights in this or rights of the data subjects. Okay, every individual has several rights. Right to be informed. You have the right to know how your data is used. Right to access. You can request a copy of your information. For example, a parent may ask a school for records concerning their child. Next is a right to correct. You can request correction. Example, wrong birthday in school records. Next is a right to object. You may refuse certain processing activities. Next is the right to erasure or blocking. You may request removal under certain conditions. Next is the last one is the right to damages. You may seek compensation if unlawful processing causes harm. Okay, so muna Ma'am Rochelle, knowledge of rights empowers people. Gidya. Okay, very good, Ma'am Lady Lynn. But siguro, Ma'am Rochelle, i-illustrate lang further, no? What do we mean by all of this? So, let's go back first sa aton nga right to access. So, as what Ma'am Rochelle said, you can request a copy of your information. For example, ang parent, pwede ka pangayo sa iyang record sa eskwelahan. But, let's be informed that you can only ask for the record of your child. Record lang sa imo bata ang pwede nimo pangayoon. Kay may ara gid kita nga mga instances nga nagakatabo sa aton eskwelahan. For example, may competition sa isa ka classroom, no? Ang aton tabi nga rank 1 kag ang rank 2. So may ara kita kung kisaya nga mga ginikanan that we wanted also to see the record of both learners. So although you have the right to access, you have the right to access only the information of your child, not the information of the child of others. So always remember that. Hindi tanaya pwede pagpangayoon ang ilang records ng iban nga bata just to compare sang record sang imo nga bata. Di ba Ma'am Lagdalene? Yes, Ma'am Dali. And of course, are naman ang aton nga right to correct, which is nga gina-enjoy na ginaton subong. And for example, we wanted to correct the information of our learners sa aton nga eskwelahan. Make sure nga pag nagpa-correct ka, may bit-bit ka na nga legal documents to support sang imo nga claim. So dapat, for example, magpa-correct ka sang birthday and of course names. Kay kung damo sini atong problema nga lain ilang ngalan nga ginadala sa school, lain gali ang ila tutud nga ngalan sa PSA na. So they have to be very careful. Hindi lang pwede nga kay mo niya ang gusto ko nga ipangalan sa akon bata, lain ang nagwa, or gusto ko dalon sang akon bata ang ngalan sang akon nga bana, or dalon niya ang akon gid apelyido, for example. So dapat may legal documents ikaw nga bitbit to support sang imo nga claim. And of course, right to object man and right to erasure or blocking. So ang tanan-tanan naton nga request, pwede siya pero may mga limitations and may mga boundaries ina siya. Okay? So Ma'am Rochelle, I think let's go now to the section 18, which is right to data portability.
So what is this data portability, Ma'am Rochelle? It means you can obtain your information in a usable format and transfer it to another provider. Example for this is changing schools and requesting digital records. Another example is moving to another bank while securely transferring information. A simple explanation, you can bring your data with you. Okay. So, dari kita sa Section 21 and 22, Accountability and Government Responsibility, Ma'am Rochelle, who is accountable for this? Okay, the organization collecting the information remains responsible. For example, ang school hires a online enrollment provider. If something goes wrong, the school cannot simply say that is not our problem. They remain accountable. And what about government agencies, ma'am? Agency heads must ensure sensitive information is protected through proper security measures. The data security is everyone's responsibility. That is why dapat kita sa sulod sang eskwelahan kung sino ang nag-hold sang information, kung sino ang nag-collect sang information, and kung sino ang nag-share sang information. Dapat aware kita kung ano ang pwede lang naton nga ma-share. Kag dapat sa sulod mismo, for example, sa aton nga eskwelahan, kita mismo sa sulod, especially mga teachers man or non-teaching personnel, balaan naton kung ano ang aton nga mga roles and responsibilities para at least kita mismo naga-intindi na hanay. Kay may mga instances abi kita nga nagakatabo kung kaisa nga ang information nga ginahatag sa mga ginikanan lain sang isa ka personnel. Pag-abot naman sa isa ka personnel, lain naman ang information nga ihatag sa ila. Pag nagasulong kaki na, dira na naga-start ang aton nga mga misunderstanding due to our miscommunication kag naga-create na kita sang chaos sang aton nga institution. Di ba Ma'am Digdilin? Yes, amo na siya, Ma'am Dal. Kag dapat gidya naton mahibaluan ina nga mga bagay bala kay kon kay isa bala may mga conflict nga nagakatabo. It's because nga amo na ang aton nga ginahimo, gina-practice naton nga amo na, pero dapat aton gidya hibaluon ang mga bagay nga dapat naton himuon, especially sa aton nga eskwelahan, kag aton gina-remind man iya sa aton not only sa aton nga mga teachers kag sa mga students, pati na sa aton nga mga ginikanan bala dira, kung nagakuha sang information dapat insakto, kag ara sa proseso ginaya Ma'am Dal kag Ma'am Rochelle. May ara ka pa nga idugang Ma'am Rochelle and Ma'am Dal? Like for example, Dabi, i-share ko lang sa inyo nga person nagligad ang akon nga bata nag-attend sa birthday. Namian ako sa parent because naglaong gid siya anay sa amon kung pwede i-post ang mga pictures ng iya nga bata, and that is very very good. Kay usually Dabi ang problem naton is ga-post lang kita picture, especially sa mga minors, wala kita galaong kina-post. Pwede kita ka-post ng mga pictures ng mga bata or sa mga minors, pero dapat gina-blur ina nato or ma-request kita sang parents consent nga gina-allow nila as parent nga nang i-post naton sa Facebook or any digital platform ang face ang bata. So amo gini na subong since nga aton nga social media is very accessible, kabudlaging kung kisa wala na tagani kabalo diin naghalin ang video, diin naghalin ang photos kay damo-damo na sa nag-share nga wherein once minor gani siya, mas prone sila sa ginatawag naton nga harm and danger online. So kay mas mayad pa sa aton kung kisa aton mga bata pa lang kabalo na gid mag-click online. So dapat kita nga mga ginikanan always ara gid dira to guide them kung ano ang ginasulod or gina-access nila nga mga sites, kung ano ang ilang nga mga ginapang share. Kag kung hindi man kita always nga upod sa ila, dapat at least balaan naton kung paano naton sila i-stop sa mga time bala nga dapat hindi na nila pagkatuan nga mga sites. Yes, amo na Ma'am Dal. Kag sa subong amo na ang aton nga last week siguro to nga nagtopic kita diri or last 2 weeks nga nagtopic kita diri about sa
sa pag-post online bala Ma'am Dal, no, amo nang aton nga na-remind sa aton mga estudyante nga think before you click. Kag hindi lang sa estudyante, pati man sa mga ginikanan naton, no, hindi lang ang aton lang mga kabataan natong ginatudloan sang insyakto nga hilimuon, kundi pati man ang aton nga mga ginikanan nga may aragid hindi ginaton malipkawan nga may aragid sa mga ginikanan nga nagahimo man sang hindi maayo sa social media. Amo na nga kay kita ang modelo sang aton nga mga kabataan, kita dapat ang maghimo sang maayo man sa social media. Yes, Ma'am Lidilin. Kag paminsaran gid nila no, mga kaeskwela, paminsaran gid naton kung kaisa. Hindi gid kita magpadala sa aton nga mga emosyon. So kung masyado ka kalipay, hambal gani nila, do not decide anything. Kung masyado ka man kaakik, do not say anything. Kay at least pag nagdesisyon ka during that time nga ara ka sa height sang imo emotion, may tendency nga irrational lang imo nga mga decisions. So sa aton kisa nga mga kaeskwela, naga-share kita sang information nga dumdum naton, iban lang nga tawo maapektuhan. Wala kita makahibalo nga kita man gali personally or ang aton nga kapamilya pwede man maapektuhan sang aton nga mga information nga gina-share online. And sometimes may ara kita nababaton nga mga consideration sa aton nga mga institutions, especially sa aton nga eskwelahan. Tani man kami nagapangayo gid sa inyo sang help nga do not abuse these considerations nga ginahatag sa aton, ginahatag sa aton eskwelahan, ginahatag sa aton sa aton nga gobyerno o ginahatag sa aton bilang mga clientele sang kun ano man nga institution sa aton palibot. Yes, amo na Ma'am Dal kag Ma'am Rochelle, no? Kag syempre sa aton man nga mga kabataan dara, no, taganta na lang sang example Ma'am Dali, no, ang pag-post bala sang mga personal information nimo, like for example ang imo kaugalingon nga problema sa kabuhi gina-share nimo dira sa social media, kada hulag mo dira gina-share mo dira sa social media, hindi lang ikaw ang makita dira kag mahambal ka nga man nag-react ka, nga man gin komentaran mo. It's because nga public hindi open space siya para sa tanan. Open iya para sa tanan. Kita iya sang tanan. Hindi lang nga ikaw dira ang nakakita. Okay lang tani kung gin-only mo dira, no? Ginpagwa mo lang imo nga nabatsyagan dira, gin-type mo ina dira, gin-post dira, pero gin-only mo. Wala sa may makakita, sina ikaw lang makakita, sina. So balik-balikan mo lang na iabasa dira ag tanaw ang imo nga post, pero wala sang may nakabalo sang imo nga problema. Kay kun amo na lang himboya nga habit bala nga mag-type ikaw dira sa imo nga Facebook account kag mag-post dira, pero kun mga like for example inang ka ang kaysa abal magbasa ikaw maka hambal ka man nga ay amo ni gali iya nga kabuhi, amo ning iya nga attitude gali, so mabalaan gid yan naton na no, amo na Ma'am Dal and Ma'am Rochelle na wala ginaton nga likawan kag reminders sa mga kakilala naton dira, especially sa aton nga mga social media influencer bala, no? Hindi lang diri sa BANWA sang Pilar kundi sa bilog nga komunidad man, no, nga dapat aton gidanay panumdumon kag aton ginang pinagbinagon bala kon insyakto man ang aton nga gina-post dira kay mahibaluan gid sang tanan ang aton nga ginatago dira kon halalang naton nga pinaguha sang aton nga personal issues dira sa kabuhi, ti balaan gid tapos sang tanan. Tapos hindi ka gusto nga i-judge pero gin-share mo. Yes, mamingot ka lang dayon nga ati gin chismis ka na kay ay ba ikaw man yan nagbutang sa imo kagalingon dira, ikaw yan nag show sang imo nga personal issue sa kabuhi mo. Ang malain lang da siya Ma'am Ladylin kung may mga personal information sila nga ginupod pa nga wala nila gin-blur kag gingamit man again sa ila do amo na siya bala. Kag mayara pa nagakatabo bala kay isa ginagamit pa ang mga kabataan bala gina-post dira, hindi ginaya insakto, hindi ginaya manami nga hilimuon kon kita ang na-addict na bala sa social media. Hindi kinaya advisable kumbaga nga himuon naton ina sa social media kay hindi lang ikaw ang makakita sina kundi tanan nga tawo nga nagagamit man sang social media.
Ma'am Dali, kag Ma'am Rochelle. Gani, Ma'am Lady no, hambal said to, isa sa mga personal nga nag-correct man sa aton one time about sa aton nga post sa social media regarding this minors, kung ano ang ilang mga personal information. Hambal niya, it's better to be praying than sorry later on. Then, habal man natin gani, prevention is always better than cure. Kay once may digital footprints na, kabudlay na siya kwaon online. Although nga i-take down mo pa sometimes ang imo nga post, may mga tao na nga save sina. May mga tao na nga nag-share sina kung sa diin na siya nga lugar na kalabot. So, and subo nga panahon, once nga may ara kita nga mga sites nga gusto mo i-take down ng information, kinahanglan mo pa mag-request sang kadamo pa nga mga request sa mga authority para ma-take down ang imo nga mga post. So, that's why nga before kita mag-click subong, lantawon gidanay naton, paminsaran ginatay danay naton nga wala balaayhan kita sa may ma-harm sa aton nga mga post maski mga photos pa sina paina, especially if they are minors. Pero sa subong dabi, Ma'am Dali, do kabudlay gid yan naton nga i-educate ang aton nga mga kapwa, no? Pinoy, no? Kay kabudlay gid yan naton tudloan sila sa insaktong hilimuon bala, no? Kapila man naton nga hambalan bisan ang aton nga mga estudyante sa subong nga hanggang hambal ganin nila damo sang ako nabatian nga lain na gid sa subong nga ang pagdisiplina bala, no? Kay bisan ano mo kahambal, bisan ano mo ka balik-balik dira sa ilang pahanumdom dira sa ila, do wala lang sa gihapon, no? Gani sa subong, no? Do wala naman kita sang ginahuna-huna pa nga solusyon sina, kundi ang reminders na gid lang, no? Sa aton nga mga nagapamati dira sa aton nga mga Facebook viewers, ang aton nga mga tagpalamati dira sa aton nga radyo man, no? Nga panumdumon gid anay naton antes naton himuon dira bala, kay do kakalain gid kon amo na balang aton nga ginapakita, no? Kita malang Japon ang mag-problema sina Ma'am Dali. Yes, Ma'am Lidilin. Maybe because sa ginatawag gini naton bala nga layo gid katama ang aton nga generation gap. Di bala? Yes. So maybe hindi naton maintindihan ang world subong sang aton nga mga Gen Z, kag naga-follow ang aton nga mga generation Alpha. Ay maano na lang ini ang mga millennials kag ang mga boomers naton. Dako gi katama ang aton nga generation gap, malayo na ang aton nga mga point of views in life. Iba nagisubong ilang nga mga POVs na lang na sa ila gani sang una sa aton point of view pagid na siya sa ila subong POVs na gid lang. So, masyado nakalayo ang aton nga generation gap. That's why nga, kagkadasig nagising information. Since nga, grabe ang aton nga access, open katama aton nga access sa social media, mas ang nagabaton sa information nga ma-share naton in a second or in a minute. That's why nga kabudlay na siya, magbawi pa sa kung ano nga information nga mahatag naton online. So, let us be very careful. Kay kadamo na sa aton nga nabibiktima sina. So, una gani hambal nila Ma'am Dali and Ma'am Rochelle nga ang chismis nagalupad. Yeah, okay, so I think let's go back, no, Ma'am Lidilin, sa aton nga Data Privacy Act. Basi may gusto pa ikaw idugang, Ma'am Rochelle? Wala na guro, Ma'am Dali, kag Ma'am Lidilin. So, ano na kita? Basi may mga questions online kita, Ma'am Lidilin. So, I think we can answer siguro or we can shout out sa aton mga tagpalamati or sa aton nga mga viewers dira sa aton nga platform. Okay. So far, do wala man nakita Ma'am Dali sa nga mga questions regarding sa aton nga topiko sa subong. Pero may shout out siguro unahon naton ang aton nga guest for today. For sure gid may shout out ini si Ma'am Rochelle. Gani kag hindi siya mapermahan, wala gid sang Data Privacy Act na mahitabo sa sunod pagid naton nga Sabado. Yes, Ma'am Rochelle. Shout out nanda kay Ma'am Marian, ari ko di. Balam na day mo muon. Okay. Thank you, Gid. Ari naging shout out na ka ha. Basi complete name ang kinahanglanon naton, Ma'am Rochelle, kay damo sa Ma'am Marian. Oh, Ma'am Mariani.
Ma'am Mariani Gamayaw Basinilio. Oh, shout out dira Shout sa out amon ta, Ma'am nga Yan. gwapahon, mabuot nga ko teacher kay Ma'am Mariani. Yes, Ma'am Rochelle, basi may dugang pa ikaw nga mga shout out ang imo nga family, ay mga friends, ay mga fans. ay mga fans club, hindi sila pagkalimti. Shout out na sa ako ng mga minions. Okay. So, for sure, damo sa nagatanaw, subong kay si Ma'am Rochelle, giniya subong ang aton nga guest, no? Kag sunod siguro nga mag-shout out si Ma'am Dali. And of course, madamo kita yasang i-shout out. And of course, always, i-greet ginaton nila ang aton Iloy, nga always naka-loudspeaker sa amon nga isla, si Nanay Tiling, mayong aga dira Nanay Tiling, kag ang bilog nga clan, kag ang kan sang pamilya Arroyo. Kag hindi na ako mag-mention sang iban pa nga mga, tawag sinigani, apelyado Ma'am Lidin, kay nagasunggod. Habal nanay, wala mo ko yung mention, mga anak, hindi ko kamo masarangan mention, kay kadamo-damo sang aton pamilya. Sa bilog nga clan sang Arroyo, sa Bato-Bato, Dalangan, shout out dira sa inyo tanan. And of course, sa akon man gupuhon nga bana nga na for sure daw ga pamati sa Switzerland. Si Toto Markel Kabukid, mayong aga dira. And of course, sa ato man pamilya, no, sa akong mga in-law, si Mama Kanit, kay Papa Danilo, sa Gisi, kay sa bilog nga clan man, sang Kabukid dira sa Gisi. And of course, sa bilog nga pumuluyo, sang Dulangan. And sa aton man mga kaupdanan, Ma'am Lidilin, sa Dulangan National High School, ang aton mga co-teachers dira. Ang amon nga head, Sir Eddie, nagalantaw gid permi. And of course, ang aton dira nga avid fan, si Ma'am Mel. No, si Ma'am Melanie Rivadon niya, always nagapatanaw sa aton. Kay sa tanan naton nga mga co-teachers, both sa junior high school, kay sa senior high school, mayong aga dira sa inyo tanan, ang aton mapinalanggaon gid kag very visionary naton nga principal, 3 of Dulangan National High School, Ma'am Tess, mayong aga dira sa imo. And of course, sa aton man nga mga friends in other schools, ang aton mga friends sa Yating National High School, sa Nicolas National High School, Marciano and Patricio National High School, Kasanayan National High School, basta may malipatan kita diri karon nga high school. Dayahagan kay Sinamungan Integrated School, Gisi Integrated School, sa inyo tanan maayong aga dira. Okay, so bago ang tanan, ginapasalamatan ko man ang aton nga mga Facebook viewers, do wala kita diri ka ano sa ila, no. Kay sila ginaya ang naghatag kabuhi sa aton diri nga programa, no. Kay sila gidya yes, Ma'am Lady Lim. Sa aton nga mga katigulangan dira nga nagapamati diri sa aton nga merkado publiko diri sa BANWA sang Pilar, no. Maayong aga sa inyo dira, no. Hari diri inyo Chinita Princess. Damo kamo dira sang mabenta sa subong kay dugay manindahan man ako, no, sa aton nga mga Facebook viewers, sa aton nga mga tagpalamati dira sa radyo sa K5 89.7 FM radyo Tagbu-anay. Thank you so much. May pahabol pa Ma'am Lidilin ang aton gili mga estudyante, no. Ang aton grade 9 lunas pa nga naga-comment gid gisinuktanay kami actually abi isang comment. So sa aton nga grade 9 Spa Luna, sa aton nga grade 9 Diamond, sa aton nga grade 9 Emerald, sa aton grade 9 Jade, kay sa aton nga grade 8 Dauntless. Si Mama Nukot naman sa Lunes ang comment. So far siguro damo na yung ang aton nga comments sa point. Okay, so siguro na shout out mo na ang tanan ng mga schools, Ma'am Dali. Ma-shout out na lang ko sa akon nga family dira sa Sitio Batos, San Ramon. Pilar, Capiz, damo nga salamat sa inyo man nga pagsuporta sa akon sa Family Bourbon. Kag of course sa akon nga una nga pamilya sa sa Nicolas National High School, no, kagagapon nakita-anay kami, grabe gid ang ilang nga kahidlaw sa akon, no. Madamo mga salamat sa inyo nga pagtan-aw, Sir Randolph. I know nga gusto mo maning ang aton nga ang amon nga ginahimo diri. Tani hopefully soon kamo naman diri, no, magabulos sa amon. Kag syempre sa aton man nga mga estudyante sa Dulangan National High School, kag sa akon tani nga sang last
week ma-shout out ako sa ila nalipatan ko gigagin sukot ginila ako. Ang akon nga mga canteen girls dira si Ta Josette, Ta Janice, si Ta Rowena kag sinang Darren. No, maayong aga sa inyo dira kag madamo gyud salamat sa inyo man nga pagsuporta sa akon kapag bulig sa akon adlaw-adlaw. Yes, Ma'am Lady Lynn, my friend, gali ako sa gasolinahan nga ginaambangan ako nga wala ko siya gina-shout out. Sa akong friend si Hani Matiliano Bacaro. Good morning, Han. Din ako dira pag-ambangi. I-greet na nakasya. Every Saturday, gid ma'am, dalga pa mati ako. Wala mo gid ako nag-greet. Ma'am, Han, good morning. Mayong aga dira sa imo. I think, Ma'am Lady Lynn, si Ma'am Rochelle, may nagdulong ini sa iya mo. Kag may i-greet gini na siya, nahuya-huya lang siya. Pwede gini siya i-greet, Ma'am Rochelle. Kay madugay ka naman diri makabalik sa aton nga Radyo Tagbu-anay for sure. So, basta may mga greetings ka pa dira, Ma'am Rochelle? Shout out ko ang akon nga husband. For sure, wala sa gapamati subong. Kay busy sa to. Sa akon nga mga bata, sa family Alanes, family Arubang, and family Albania, and Dinolo. Amo lang ginakon sa Arena ko di sa TV, sa ano. Bagong artista namin. Artista na ko. Okay, so thank you so much, Ma'am Rochelle, sa imo gid nga paghatag gid sa amon sa nga time bala, no? Kapag baton sa amuning responsibilidad. Okay, so Ma'am Dali, sa aton nga pag-conclude yes, of course. Sa aton mga ka-eskwela, as we conclude our discussion, remember your personal information is valuable. Before sharing anything online, ask yourself, is this information necessary to share? Privacy begins with awareness. Panalipdi ang imo informasyon, hindi basta-basta maghatag sang personal nga detalye sa social media o kon sa hindi kilala nga tawo. This is your host, Ma'am Dali Arroyo Kabukid. Kag Ma'am Lady Lynn Bantilio Maniapaw. And this is Ma'am Rochelle Alanes Albania. Thank you for listening. Madamo gid ni salamat sa pagpamati. Always remember, data privacy is everyone's responsibility. Okay, so sa pag-end sa aton nga programa, madamo gid nga salamat. Sa masunod naman nga Sabado or sa next pa nga Sabado kay medyo may ara kay may nga dako gid nga programa sa aton nga district meet, no? Yes. Okay, so meet naton by Saturday, Ma'am Lady Lynn. I think August 22 and 23. So, may ara kaming district meet. To be hosted by San Nicolas National High School. Yes, padayon lang sa pagpamati diri sa amon, no, sa RADYO ESKWELA, Eduplus Dugang Kaalaman. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa BANWA sang Pilar. K5 89.7 FM, Radyo Tagbu-anay. Ang kampiyon nga stasyon sa Pilar, Capiz, 89.7 K5 Radyo Tagbu-anay.